Kag sa Good Vibes, nagaplano kamo nga magkaon sa Manukan Country o kon may bisita ka nga dalon sa Manukan? Nakasugod na plastar ang Manukan vendor sa temporaryo nila nga site sa SM City, Bacolod. May report sa Romeo Subaldo. Nagainaso na ang mga parilyahan. May nagasugba na sang manok. Nagapaninghamot na ang original nga Bacolod chicken inasal. Ini sa bag-o nila nga lokasyon hindi malayo sa ilang nga pwesto. Sa tabuk lang sang Manukan sa may transport hub sadto sang SM City Bacolod, nagaamat-amat sa hilusang pwesto ang mga vendors. May mga lamesa nga naplastar sa atubang sang kada pwesto, may common area man nga para sa dining nga ala food court ang setup. May washing area, kag may matinlo nga banyo. Kag sa karon, amat-amat na hindi ginakadtuan sa mga customer. Mas comfortable, kay mas mahangin. Dire. Suno sa isa sa mga tag-iya sang Kalan-an nga umbaw nga si Tess Mondres, okay man sila sa bag-o nila nga pwesto. Ang ilala nga nakita nga pwede pagid ma-improve amo ang mas palapara ng dining area nga pwede kanan sa mga customer kag i-market pagid ang area para mapahibalo sa tanan nga diri na anay temporaryo makakaon ang mga nagapangita sang authentic nga Bacolod chicken inasal. Pero i-market din natin ang Batluta nga place. Limited ng space namon, but hopefully we will be more provided for additional space. We are looking forward sa amo sila na situation. Madugangan naged ang space para sa mga customers. But the rest okay man. May tents nga anamat-amat set up sa Father Ferrero Street para dugang nga area sa mga nagakinaon. Sunod sa presidente sa Manukan Country Vendors Association nga si D. Sacro, ininalagid ang ilang ginahulat nga mapalaparan pagid ang dining area para sa ilang mga customers sa may dalan. The simultaneous grilling ni siya from diri sa tempo area. At the same time, ang old structure masigi sa yagyapon serve sa aton customer kay very small ang aton nga area diri. And wala pa man sila nakaplastar sang long span canopy or tents nga kinanlan namon dira sa piyak. So as per Councilor Flor, by February 4 or February 5, ma-set up sila sang ilang canopies dito sa old structure. And once na-plastar na gitanan, most probably ma-board up CSM. Kaina, sa second day sang ila operation, nangin customer nila si Mayor Abby Benitez kag mga opisyalis sang syudad. Sunod sa alkalde, luyag niya sa gihapon nga mga pabilin nga isa ka destinasyon sa mga turista kag mga lokal ang Manukan Country. Bisan niya ra ini sa bag-o nila nga lokasyon. Ang ako nga concern is I will make sure nga ang Manukan Country as a destination sa siyudad sa Bacolod is preserved. Nagapadayon sa pag-operate sa daan nga mga pwesto ang mga vendors samtang ginahulat nga mangintayuyo na ang operation sa bag-o nila nga site. Pangabay sa mga vendors sa publiko nga buligan sila sa pagpahibalo sa tanan nga matilawan sa gihapon ang tatak Bacolod nga chicken inasal sa bag-o sini nga lokasyon sa tabuk lang sang daan nila nga pwesto sa amo sa gihapon nga presyo. Romeo Subaldo para sa Digicast Negros.